Naglabot na sa 112 ang kaso sa nahalitan bangud sa palupok. Humalin Disyembre 21 tugtog 28. Sunod sa Department of Health, mas manubo naman ini sang 26% kumpara sa parehuman nga period sang nagligad nga tuig. Pahayag sang ahensya ini palatandaan ba sa epektibo nga kampanya batok sa epekto sang palupok. Na-record ang pinakamadamog nga kaso sa National Capital Region, sunod ang Ilocos Region, Central Luzon kag Western Visayas. Madamo sa mga biktima ang kabataan nga nag-edad 5-14 anyos nga nagagamit sang palupok nga isang Piccolo, Twitis kag 5-star. Magduwa sa palupok na record man ang 376 ka aksidente sa karsada kag 190 ka kaso sang non-communicable diseases kang isang stroke, heart attack kag asthma. Suno pa sa Department of Health, madamo sa mga nag-experiensa sang stroke kag heart attack ang mga lalaki, samtang mga babae naman ang nag-experiensa sa asthma. Paday ng panawagan sang Department of Health sa publiko na maglikaw sa paggamit sang delikado nga mga palupok.